This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Abyan mayang adlaw dia kanimo. Nagapasalamat kita karon nga ining aton nga segment ginapatuloy naton sa mga Ilonggo speaking listeners and viewers dira sa Negros Occidental o sa bisan diin nga lugar o dapit nga ining aton programa gina-replay. How to have a healthy self-esteem. Ang una nga bersikulo nga aton basahon kag pagapamalandungan makita sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Ginlansang ako sa krus, kaupod ni Kristo. Hindi na ako ang nagakabuhi kundi si Kristo nagakabuhi sa akon. Kagang kabuhi nga ginakabuhi ko karon sa unod ginakabuhi ko sa pagtuo sa anak sang Dios nga nagigugma sa akon kag nagtugyan sang iya kaugalingon tungod sa akon. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa sining pulo nga aton ginbasa. Isa ka tawo nga may husto nga paglantaw sa iya nga kaugalingon. Ini si Apostol Pablo. Kung imo o sisaon sang siya isa pa ka Fariseo kag miyembro sa Sanhedrin dito sa Jerusalem. Ini si Apostol Pablo isa ka tawo nga may kahisa sa mga nagsunod sa dalan unsa aton pa sa mga gintuton-an ni Ginoong Hesukristo. Sa bagay nga iya gani ginhatagan sang pagtugot ang mga katawhan nga pagahabuyon sang bato ang isa sa mga diakono dito sa iglesia sang Jerusalem nga amo si Esteban sa Binuhatan kapitulo 8. Kag nga tungod sina siya manggani don nagyanan nahimo siyang addict in a sense sa pagpangdakop sang mga tumulo ni Ginoong Hesukristo. Kag nagkuha siya sang mga papilis nga nagahatag sa iya sang pagtugot halin sa mga kaparian o kon mga saserdote dito sa Jerusalem. Agod nga iya mapangdakop, magapos, madala dito sa Jerusalem kag mapamatbatan sa mga tigulang dito sa among syudad kung sila ba prisuhon o kung sila bala pagapatyon. Pero sang nasugata niya si Ginoong Hesus dito sa Binuhatan kapitulo 9 ato nakita nga siya ginhulog sang Ginoo sa iya ginasakyan. Siya ginhulog sang Ginoo gikan sa iya nga posisyon subong isa sa mga
banggiitan nga Farisiyo kag miyembro sa Sanhedrin dito sa Jerusalem. Ginhulog siya sa Ginoo sa iya nga bugal kag sa pagkatiga sang iya nga tagipusoon. Kag nga tungod siya naghuna-huna, nagpamalandong sa sulod sa mga 3 ka tuig suno sa Balaan Kasulatan didto sa lugar sa diin ginbutang man sang una si Moses. Isa siya katawo nga bugalon sang una. Pero sang siya nakakilala sa aton manluluwas, kaangay sa aton, siya ginhatagan sang matinaw o kon klaro nga panglantaw sa iya kabuhi, sa iya